This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Madamo sa Nagapa-Test rason nga madamo man ang nagpositibo sa COVID-19. Iniging pahayag ni Dr. Roland J. Fortuna, ang COVID-19 focal person sang syudad, sa ginpatigan nga press conference. Sino kay Fortuna, kalabanan nga mga nagpaidalom sa swabbing, among mga kinahanglan nga magbalik sa trabaho kag mga estudyante nga kinahanglan sang test result antes nga makabalik sa eskwelahan. Dugang pa niya sa subong gina-encourage ang publiko nga magpa-booster shot agod nga mas mapalayo sa risgo sang nasambi nga balatian. Report nagikan sa Iloilo City Hall. Ini si Kabandarang Alex Escalante. Nagabandera sang matudtuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera